Siyam ka mga pamilya nagapabilin sa evacuation center matapos masunog ang ilang balay sa Barangay San Jose, Arevalo. Barangay San Jose nalakip sa 125 ka mga barangay sa syudad nga fire prone. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay San Jose, Arevalo. Kim? Jert, padayon nga nagapakabakod ang siyam ka pamilya sang Barangay San Jose, Arevalo matapos gintupok sang kalayo ang ilang mga puluyan. Kung pwede lang mapabalik ang tion, himuon ni Jobel ang tanan, masalbar lang ang ilabalay. Isa ini sa mga nagatinir sa chapel sa Barangay San Jose, Arevalo matapos madanasa ang balay sini sa sunog sa Biyernes ng gabi. Sunog kay Jobel halos hindi pa ini makatulog sa maayo bangod sa hindi madali batunon nga hitabo. Gulpiada lang gid yang grabe pagdako sang kalayo kag isa pa ang light materials ang amon mga balay. Sa piyak sini, dako ang pagpasalamat ni Jobel bangod tanan nga miyembro sang pamilya luwas sa katalagman. Siyam ka mga balay ang halitan, 7 diri ang totally gutted samtang 2 ang partially damaged. Natala na pa magpadala ang BFP Iloilo City sang debris kag electrical sample sa Central Office agud matumod ang ginhalinan sang sunog. Apang ginadudahan naman nga tuga ini sang kuryente. Ang sunog ang nagbilin sa masobra 200,000 pesos nga danyos. I-eliminate naman mo ng chance nga kandila kahit di ka mo gasanag man balay. Gamay nang kita actually di sarang balay though more or less kuro ang ground floor wala ganit 10 square meters eh. Ang ingo dyan nga kabalay adjacent siya halos tikit sila sa ano mo halos cashier sila sa dingding. Ang San Jose Arevalo, isa sa 125 ka fire-prone barangays sa 180 ka mga barangay sa Iloilo City nga ginatutukan sa BFP. Pila sa mga pagpanghangkat sa pagresponde sa sining mga barangay, amo ang makitit niya dalan. Jert, agod malikawan ang insidente sa sunog. Nag-abiso ang BFP ilabi na sa fire-prone barangays nga ipacheck ang linya sa kuryente. Kung maglabot na ini sa 5 tubtob pulo katuig ang edad sini. Isa sa balantayan nga edukasyon kung palyado na ang linya sa kuryente kung nagapiraw-piraw ang suga. Jert? Madamogin nga salamat sa detalye Kapuso Kim Salinas.